nangyari ang mga nagapanguna nga impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, Iloilo City Government ginbawi ang pila ka mga kagamitan nga gindonate sa Museo Iloilo. Mayor Treñas ginpahayag ang rason sa pagbulaganay nila ni Congresswoman JamJam Baronda sa politika. Unburden, PRO6 Director Wanky wala sa nakita nga malain nga epekto ang pagbulag sang Negros Island sa Western Visayas. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Ginkumpirmar ni City Mayor Jerry Treñas nga ginbawi sang Iloilo City Government ang mga gindonar nga kagamitan sang administrasyon ni Anay City Mayor Jed Patrick Mabilog sa Museo Iloilo. Lakip sa mga ginbawi nga kagamitan amo ang TV, air conditioning units, mga pulungkuan, cabinet, lamesa kag iban pa. Suno pa kay Treñas ang nagligad pa ini nga tuig pero nag-ayo ang museo sang delay sa pagbalik sang gamit. Nagpanindugan ng alkalde nga nag-agree ini sa mga written request nga ipa-delay ang pagpabawi sa Museo Iloilo, nagligad nga tuig kag iya pa ini liability. Ang museum ginamanage sang Iloilo Cultural Research Foundation Incorporated sa diin ang presidente amo ang asawa ni Anay Mayor Joey Espinoza III nga isa ginabati-bati mapadalagan sa palaabuton nga eleksyon. Ginsugid ni Mayor Jerry P. Treñas ang rason sang ila nangin political breakup ni Congresswoman JamJam Baronda. Kag suno kay Treñas, isa sa mga rason sang ila pagbulaganay amo ang iya natukiban nga mayara sang ginaubra nga kaugalingon nga line-up ang kongresista sa diin plano ni Baronda nga padalaganon ang iya utot nga si Love Baronda bilang Vice Mayor kontra kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Wala ini naluyagan ni Treñas bangon kun matabo, posible nga magbuguan ang iya line-up kag ang line-up ni Baronda. Dugang pa sang alkalde, wala man sini naluyagan ang masobra 5 ka tuig nga delay nga mga proyekto sang kongresista sa syudad rason nga iya inigin pauntas sa DPWH City District. Matandaan nga ginaduso sa karon ni Treñas ang iya anak nga si Riza Treñas Chu bilang kongresista sa 2025 midterm elections. Ara sa 20 to 25% nga pwersa sang kapulisan sa Western Visayas ang natalana ang ihatag sang Police Regional Office 6 para sa pagatukuron nga PNP Regional Office sa Isla Sang Negros. Sa press conference sang Lunes ginpahayag ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Jack Wanky nga plastado na nga daan ang mga kapulisan sa Bacolod City Police Office o kon BCPO kag Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPPO. Wala naman sang may nakita nga negative nga epekto si Wanky sa pagbulag sa Negros Occidental sa Western Visayas bago nakaplastar naman sang PNP ang mga hilikoton sa ginatawag transition ilapin na sa pagtukod sang panibag-o nga regional office. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.